Duha patay kag pito ang napilasan sa aksidente nga mahulog ang isa ka panel truck sa kalsada sang Kabangkalan City, Negros Occidental. Yaring balita nga atong gintutukan. Imbis nga sa merkado mabulante ang mga produkto nga unod sang sini nga 6-wheeler truck, sa kilid sang Taytay ini nagdiretso sa Sitio Plazanon, Barangay Salong, Kabangkalan City, pasado alas 4:30 sini lang kaagahon. Siyam katawang sakay sang truck, dala na ang driver sini. Duha ang patay sa aksidente nga ginkilala sa Day Antonio Meriales kag Jenny Lee Alfonso. Samtang pito naman ang pilason. Nung mangyari yung accident, hindi na sila halos na tumawid ng bridge. Prior to their approach, nahulog ng dire-diretso, bumulusok na sila doon sa ilalim ng tulay. Gikan sa Kabangkalan City proper ang truck kag padulong kuntani sa Barangay Tabugon para magbulante sa mga bayo, grocery item kag iban pang mga produkto bangod market day sang among barangay. Mga driver mismo na kung medyo hindi magandang pakiramdam o kaya kung inaantok or anong na pwedeng makaantala sa kanilang pagmamaneho is i-consider muna bago pa tuluyang magbiyahe or magmaneho sa kalsada. Ginapanawagan subong ang mga himata sa mga biktima nga magpadulong sa Kabangkalan District Hospital. Maluwas sa mechanical failure, padayon ginisiguro sa Kabangkalan PNP kun bala. May kamatuoran nga natulugan ang driver nga si Alberto Timtim Jr., 36 anyos, butangan nagsarurot ini sa idalom sa Taytay. Buhi ang driver sang panel truck nga nakaagom sa pila-kapila sa kalawasan kag subong ara na sa kustudiya sang Kabangkalan PNP. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.